Welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Brian Morden. Happy New Year. Yes, action ba Brian, mayong gabi sa imo kag mayong gabi gid sa tanan-tanan nga tagpalamati sa bugos na Pilipinas kay imo ni nga radyo grabe ka panglakaak ni ang signal sini mo. Salamat. Kag of course sa tanan gid nga mga pumuloy sa Banuasin nga bandang gabi. Feeling ko lang nakatabid na ba subong ang istasyon ni Action Eric Tenerife da subong sinubaan mo. Mayor, amo togin patay si Mahinay Balana. Ini siya mayor, ginbasa ko naman kay na initially, pero gusto ko lang suliton, ano mo ni siya mayor sa grupo nyo, si Mahinay? Actually sa sobra pa lang isa ka tuig, ginkuha nato na siyang Barangay Development Community Facilitator. Tungod tayo nag-create kita sa isa ka opisina under sa Office of the Mayor, ginatawag natin nga Community Affairs. Okay. Siya ginhire natin as community organizer. But before that, second term na kon, dito ni siya nag-support sa kontraanay na kon, subong, lain naman ang posisyon yung naganan tao, ginakabig natin sa nga kalaban sa politika. Dito sana support. Kag kilala ya gid kay ginahimo na isa man nga daw planner. Sa nagbigan. But nagbalik siya sa aton kag nagayo nga masuportar siya sa Partido Asinso hinubanon. Tungod kay nakita niya nga maayo ang handom, maayo ang vision of nation, sa ginbato nato as community development facilitator. Okay, so anong pinakadako magambal ka dako gid ang function niya, anong everyday may mga trabaho gini sa mayor under sa imong opisina everyday gina? While about action mo din, no? Action ba yan sa nga trabaho as community development facilitator. Gina-train pa sila kung paano makabulig sa mga pumuloyo nga nga ma-improve ang complete aspect ng human being, no? Tawag nato na man's total development. Okay. Aktibo ni siya kag agresibo sa pag-promote sang advokasya sang Partido Asinso. Tungod kay sang previous nga nga mga tinuig kag previous nga mga eleksyon dito sa pihak, kag nakita siya nga aktibo katama kag kabalo siya sang strength and weaknesses sang anay grupo niya, posible mo na akong conclusion nadali siya sa politika. Okay, so meaning ikaw mismo or ang grupo Asenso may ara na gid man sang pagduda nga may sa likod sining pagpatay siya mayor posible kasumpong nyo dira sa politika sa hinubaan. Amo sila? Ang paglantaw naton sini this is political politika ni tungod kay why man ta sa gitablo din nga although ginabot-batan siya nga may jutay siya nga problema sa duta, pero ang konflikto sa duta diri mismo sa akon balay nahusay ko na nila Kag nakalapot sila sa common nga settlement nga hulaton na lang ang decision sa korte. Kag gamlang taon mo daw manabaw nga dahilan nga kuhaon niya gid ang kabuhi sang isa ka tawo nga pobre nga nagapanginguha man lang kung paano man tani ma-improve ang iya pagpangabuhi. So meaning ini siya tuman ka agresibo kon pag-organize sa pamulitika under sa imo sining nga grupo Partido Asinso. Amo gina mayor Yes, yes, Action Brian. So subong mayor, ano ang ginabulig sang City of the Office of the Mayor nga mapangitaan sang hustisya ini? May mga nadaho kamo mayor nga additional information to the PNP so that nga makilalang sa likod sa pagpatay sa iya? Subong Brian, hindi ko lang mahambal anay sa kahanginan, but we have already agreed sa PNP kag iban man nga mga law enforcement nga nag-conduct sa investigation kung hindi pa sila pagpangunahan. Pero ako yung nagkapati nga 70-80% nabalaan na kung sinugit kag sino nga tao kag anong kapiyuan nga ginpatay siya nabalaan na tang 20. Pero
prior sining pagtiro sa iya mayor nakapanugid na gid man siya nga may death threat ko mayor, may mga grabing pamahog sa akon sa imo personally. Actually, bilang membro siya na ako, pag ginakabig ko siya nga utod, kung isa kami sa pamilya sa Partido Asensio Banon, wala siyang natago sa iya. Actually, halos kada remind ko siya nga hindi magpasayang-sayang, hindi bala sa iya ko galingon, nga daw wala lang bala. Actually, termino na ang iya ganing mga text ginapabasa pa sa ako ng tuksang saya, ang mga threats niya saya, threats saya. So, Mhm. So bang mayor may ara kaya kasumpong gid sa alkalde mayor no? Dira? Mhm. Subong apat ni sila gapadlagan. Ang una, tiya mo na di ang akong ginasuportar, kag na, mo ni si aton subong member niya sa Sanganong Bayan, anak ni sa aton Assistant Division Superintendent, Okay. si Dap Anthony Reliquias. Tapos ang sa piyak, ang akong kalaban anay sa politika sa nagligan ng eleksyon, sige panagan ng senior. Kag may isa man nga isa nga SB nga nagpalagan man niyo. Tapos may isa ka negosyante nga nagpadlagan man niya. Kay ikaw gali subong mayor, nagpapili ka vice mayor. Actually, Action Brian, gusto na tani naton bala mapahuway na sa politika. Nagkataon lang na-organize na nato ng grupo. May mayor na, vice mayor na. Pero naton nga vice mayor nga na-organize na, napresenta na naton sa aton mga higher leader naton, kag of course aton man mga local leaders naton. Wala man naglisensya sa aton, naglukto man sa kontra. Even pa kamayo sa aton mga leaders, di kag of course sa suggestion with approval man sa aton leaders sa babaw nga dapat hindi mayo nga maglagan ng mayor nga wala sang vice mayor. Kita ang ginatudlo, kita ang ginabeso, padlaganon na lang vice mayor. At para sa kauswagan kag sang kamapadayon ng atong mga programa sa Banasinubaan, ato na lang naging Action Brian, pero nagambal ko sa ila nga 52 anyos na ako, mapuhay na ko tani, kaya gusto natin hindi natin ang atong bilang ang aton nga pensyon sa politika, kinabudlayan. Tuloy na ako na, sige, pero kung kaluyan niya, tagsan sa aton, isa lang tagro katerma, kailang katerma. Yes. Mayor Amoni, no, ang imo panugyan sa taga Hinubaan, kabay pa din ni dasnan pa ning alleged nga ti paglantaw nyo, may halo politikang pagpatay kay Sir Mahinay. Anong panugyan mo sa mga nagapapili na subong sa kasumpong nyo, sa politika lang hindi personal na, kag sa pumuluyo, Mayor? Go ahead, Mayor. Yes, Action Brian, thank you dito kay ganang ginatag mo. Apo kabalo ko, damo-damo gin ang Hinubaan nagapamati subong Action Brian. Kag man makabaskog ni sang signal sang Action Radio. Ako na panugyan sa tanan-tanan nga pumuluyo sa Banasinubaan. Dapat magulo aligmat kita kag hindi kita magpadala-dala sa ning politika ni. Bulak-bulak lang isang kabuhi naton. Kag kung anong ang gihimo naton nga mga kasalanan tungod sa ning politika ni, pagasilutan gid kita sa mga Ginoo. So kabay pa nga ako naman magulo aligmat kita kag kita man nga Hinubanon, nakilala na ang Hinubaan hindi na sa probinsya kasto sa bugos nga Pilipinas, paghambal nga Hinubaan, no, kay ginakadtuan ni sa aton mga turista. Kita man mismo mga vigilant nga kung may mga tao nga hindi ta Hinubaan nga nagsulod sa aton kag medyo hindi mayo ang ilang motibo sa pagsulod. Labi na gid mga gonsda, mga hitman, mga kamo mismo report dayon sa aton kapulisan, kag sa mga law enforcement naton, mayari kita diri local police, mayara kita Maricom, mayara kita Coast Guard, mayara kita second platoon sa provincial mobile force, kag mayara man kita nang DIPAT. Report kamo dayon agod nga magpadayon ang matuod-tuod nga katawhayan. Man hindi naton gusto nga musingan ang ato na natugudan nga
katawhayan kag kuswagan sa atong banwang Hinubaan. Mayor, before kita mag-wind up, ipalagas ko rin ng gamay na nintan. Kaya kumusta? Subong na restore na ang supply ni Noseco, dira, or na situation after Odette, Mayor? Tubig? Dito sa proper action ra yan, dito sa proper gasigan na, pero ang sa mga kabarangayan pa pakadto sa SOR medyo alanganin pa tungod kay grabe gid ang halit sang bagyo. Aha. 62 anyos ako amo pa koto kapilaw bagyo nga di ka Gani. katindog. Mhm. So halos tanan nga kapostihan kang Noseco kag iban pa nga mga nagkalatumba. Okay. Napektuhan ang power, napektuhan ang communication, halos sa mga. Pero subong ginatinguan sa ngaton management sa Noseco nga mapadayon nga ang pagrehab. Sige. With that, Mayor, salamat si mo sa nga serbisyo. Mayong gabi, mabuhay kami. Your God bless sa tuntanan. Stay safe. Yes, sumalaw damong salamat Action Bayan kag upod sa among stasyon. God bless Action Radio, God bless Hinubaan. Firing line.